Sa number 10, Task Force Baklas ang nagsugod na pagpangkaka sa mga campaign materials nga oversized kag wala na pahamtang sa mga designated common poster areas. May report si Nico Delfin. Dalang boom truck kag mga singit ginpang kakas ang katapos ang task force baklas sa mga campaign material sa mga national candidates karon nga nagsugod naman ang national campaign period. Ila ginusoy ang dalan Lacson halin sa barangay Bata pakadto sa Capitol Lagoon. Wala man ginpalampuas ang Comelec Bacolod kaupod ang DPWH kag PNP ang mga campaign material sa mga local candidates nga napangtapik sa poste kag mga kahoy. Sunod kay Acting Comelec Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, ila naman ginpadalaan sang notice sa mga tag-iya sang billboard kag iban pa nga commercial establishment nga may mga oversize nga campaign material sa mga kandidato. May mga pictures ang aton. Of course, known nga mga national candidates na those are already considered na campaign materials even if wala pa na sa nabutangan vote, no? So because the purpose for which it was put up, syempre of course to campaign, no, for the election of the said candidate, no? So even ang mga mayara sa una mga Merry Christmas na mga Happy Valentines, no? Ikwaon tagin 2 by 3 feet, tubtub 3 by 8 feet ang kadakoon sa mga campaign materials kasubong sang posters, banners kag streamers nga ginapahanugutan sang Comelec sandigman sa pagsulundan sang Fair Elections Act. Gani hindi man magduha-duha ang Comelec nga magpasaka sang kaso batok sa mga kandidato nga wala sa payan nga nagasupak sa ley. You know, to also show them that the laws have teeth, no? Hindi lang nga pa PR lang ta makakas-kakas, no? So we will be filing appropriate charges for those nga tig-agid nga blatant gid ang ila nga pag-violate sa aton nga mga guidelines. Kada Biyernes mangkakas sang illegal posters ang task force agod nga malimpyuhan man ang dalan kag makakas ang mga makabig nga sablag sa dalan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.